Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:58. Ang kamusta naman yung mga pinalangganan sa mga tanpalamati? Yes, mayong hapon sa inyo tanan kag-welcome sa ating pagpangalagad sa This Is My Life. Sa biyernes ng edisyon sa This Is My Life. Oktobre 29, tuig 2021. Kaya pangun sa panyaga na da. Kamusta nga itong sinipanyaga sa itong dala mga kauturan nga gapod sa itong siningapon sa kutob sa malabutan. Sa itong sinipagpangalagad sa siniiya nga hapon, mayong hapon lang dira sa inyo. Ang mga nagapod sa itong sa ilang mga radyo, siyempre, sige hapon, ari kita updanay sa 684 kHz. Kada mga nag-upload man sa itong sa social media platform Facebook, yes, ara kita Facebook Live. Action Radio Bacolod 684. Search nyo lang nga sa Facebook. Updanay kita tubdubek na lang stress. Kag magluwas na sina, pwede yapon kita maka-updanay sa YouTube. Paagi man sa search sa Action Radio Bacolod Live. Ang amo naman ng mga balita nga natipon within 24 hours na natipon sa Action Radio Bacolod News Center. Ara ninyo makitaan kag mabasahan sa amon sini website. Pwede ka mo direct ka login sa www.actionradiobacolod.com.ph. May transistor radio mandara, click nyo lang. At din ay hapon kita ni Tito Wiroma. Kag siyempre magluwas dira sa mga ara sa pihak dagat, sa nagkalain-lain man nga mga kaismahanan sa Isla San Guimaras, Panay, sa apat man ka mga probinsya, kag sa kutob sa atong marabutan sa mga malayo nga lugar. Dari iya sa palibot sa pungsod Pilipinas, kag sa iban man nga pungsod. Hi and hello sa inyo, safe and healthy. Kag siyempre ang padayon man nga pagpanumdum ni Tito Wiroma sa inyo sa atong mga health protocols. Kay although, makita natin nga medyo naghagan-hagan ang mga numero sa mga bago nga mga kaso ng COVID-19, hindi din kita maging kampante. Sige nga po maghalong kita. Kay kadamo, nandungan pangadaan ang usos kang transaksusubong, baw kontrang kasuhon ka, ubuhon ka, sakit lawas mo, salaan ka. Sige na nga tawi, okay lang na siya. Basta importante is maghalong kita sa adlaw-adlaw gid nga tanan. Halong kita sa adlaw-adlaw gid nga tanan. Ang aton dira face mask, yes, kung magwa ikaw sa inyo balay, ikatuan ka, let's say, kadto ka sa butika, kadto ka sa mall, baklon ka nga importante. Basta sa mga lugar nga suludlon nga damo tao, ready mo gid ang imong sini-face shield. Kaya kinahanglan gid, baksak, may baksak. Kapaamo ka na dala. Natin observe din ang social distancing, kinahanglan gid dito. Kag kinahanglan halong-halong sa gihapon sa inyo man mga ginakaon di nila paggusto, no? Kinahanglan din. Hindi bala mga senior citizen, kamusta na kamo ay haday pa nang po ay kadangal mga subo. Importante is makapangamuyo kita, makasindi kita kandila, may duty kita nga preparasyon para sa pag-abot sa Fiesta Minatay. Sa Tudos de Santos sa Lunes, siyempre Nobyembre 1 kag Nobyembre 2, amo iya ang Fiesta Minatay mo na nga adlaw sa mga kalag November 2, di ba? Si ano ka na kami, ako ya may ara na kuya 2 ka kilo nga silit, may 2 ka kilo nga salamay, alin niya sa among station manager, di ba? May sulungan mo na kami iya, pwede mo pa tungaon mo ng suman, ang katungan mo, mabalik sana, okay na, may ara na ta. Pero ang pinaka-importante dira is prayer, di ba? Pagpangamuyo para sa eton mga palangga, nga ara niya sa tiyak ng sinabuhi, nagsalupan na. Importante di ba natin sila pagpangamuyo. May preparasyon man kita, o kung wala, importante nga itong pagpangamuyo. Hindi kita kandila sa itong sila mga autor. Respeto nga, may lintason ano man yung bilis ng ibang dira. Okay, relax lang ka mo dira.
Kisa sini nga hapon, lingawon man ka mo of course ni Tita Wilma, mga kabataan, yudi, kay araw masako. Subong ginumpisahan na ang pag-bakuna sa mga minors na may mga comorbidities, di ba la? 12 to 12 na si anyos. Pagkatapos ni subong nga adlaw diri sa Bacolod, next week na naman. So, hinay-hinay lang, kaghalong-halong lang, hindi lang magpasaway na anak. Paamo ka na pala. Na? Kaya, syempre, mga nabakunahan man, na hindi man kita mag-sobra-sobra din sa kampante. At hinay-hinay lang sa gihapon. Abantayan man naton karon ang aton sini dalagan sang panahon from Pag-asa. Di ba, Tito We? Sini sa Pag-asa, duwa sa kilo. May duwa sa kilo sa bagyo. Magasulod sa karon inabunan sang Nobyembre, baluon ka na karon. Kag sa mga korte naman sa bugos nga pungsod, si half day nang sila ya karon nga adlaw na half day lang ila trabaho kay yung iban niya mahingagaw pa pauli sa pag sa ulog sining piyesta ni natay. Kaya nga ito naman Department of Health ni ara man sila pagklaro bala ining may pagklaro ang sa rekomendasyon na tungod sa COVID-19 na booster doses nan. Pero kabalo kita. Sa ilan natin ng mga kautuan, despite ni masako sa nagkalain-lain ng mga bahing aspeto sa ating kabuhi, masako man ang ibang karon sa voters registration. Ay huo nga mga anak ko o yan, no? So, hinay-hinay lang kamudan, no? Biti kung hindi, pag ano ganito, hindi ka mo pag-abtan bagting, hindi ka mo kabati bagting, hindi na mamasal, sabi ka mo, asisan ka naman na. Kaya, timing man yung fuel subsidy para sa mga PUV drivers natin sila nga public utility vehicles drivers, no? Timing man ang paghatabot sabay pa nga mahatagid ni ka magtupa sa itong sini mga motorista. Kagbantayan man ang sulat nga itong sini pagabasahon karon nga adlaw, sulat ni isang isa ka iloy na tungod sa iya baby, sa iya sini anak. Pamangkot sa tawe, ano bala dapat kay daw kaya responsable, daw wala naging balikid sa amay, na pagkatapos ng tanan, nagbunga, okay lang bala kung basta ang top sa iya sa nasulat na gasolina, okay lang ang i-apelido pag ipadala sa bata, do something. Hindi ba doon natin ang kaundansi na karon? Kaya siyempre man ang itong text ka Zolkit time para sa itong text ka host karon iya nga adlaw. Pero kada asig sang atong oras, ano una 54 na atong radio Philippine Standard Time. Dali, gid lang sa nahambal na naton preparasyon naton para sa mga bulak. Kaya ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Manamyanes dito we ang ako sining mata nga nagaamuna siya, no? But anyway, okay lang na siya, Tita Wilma, na okay, salamat kag mayong hapon lang sa mga nag-upod sa etong sa siniiya nga kung sa This Is My Life live o Sir Alex Montesa gida siya ho, and of course Totoo Vincent Chavez, good afternoon. No, mayong hapon lang dira sa imo. Kay Mother Tier mo, salamat man. Kag ara man si Sir Melili Uligo, yes, good afternoon. Salamat lang dira. Salamat sa inyo dira kag mayong hapon man ha. Kay Homa Lumina, salamat man kay Hidina Ordonez or Ordonez, Hidina or Chinida. Ano man tawid? Chinida. Chinida. Kay unique sa imo nga name. Sa imo account name. But anyway, thank you so much. Salamat dida sa imo. Yes, Tita Wilma, man si Ana Sinoro. Ana Sinoro, mayong hapon action to keep safe always. God bless you and your family. Monitor gitawi sa Mambulak Silay si Kagawad Timay kag Munat Lubaton. Yes sir Milili, thank you gid ha. Tamyaw ko please Vanessa Starmayo kag Chinkiria Lagdon. Marilyn Tibag kay Noel Amar kag si Alex Montesa. Daw kamo ginatamyaw man Sir Alex Montesa pa mo kana bala. Josie Lin, thank you. Good afternoon sa imo. Share and Danya man ko no. Dasi magsabat Sir Alex, thank you gid. Ara lang siya man ga-monitor sa program ni Ate West. Sa This Is My Life sa aton programa. Halin sa Old Escalante, palihog na lang ko patamyaw. O ginapatamyaw yan na ano na to natin ginanatamyaw si sa Rochester, Minnesota si Star Mayo kay si Doc Matt Mayo. Ara man si Ma'am Jinke de Lagdon sa Phoenix, Arizona. Salamat kid, pamo ka na. Salamat kid. Live sa Bunny Cafe tanggal 24/7 Milili. Ikaw bala anak ko. No, magarakakit siya. I'm smart today, you Salcedo. Hi and hello. Mayong hapon lang dira kay Joshua, na? Joshua Christopher Belas. Good afternoon, tita. Salamat man.
Mayong hapon, Miss We. Jocelyn Lerazan Lexon, hello. Kay si Chinida, yes, na Tita We. Ano ba Tita We? Yes, nag-quit ko na siya. But anyway, thank you, Ken. Pero relax lang dana, balikan ko lang anay kamo karon ha, Marilyn Bilbao ha, mayong hapon lang na salamat. Mabalik naman ka si Tawe, dugay-dugay. Relax lang kamo da. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Diyan mo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, balasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number time. Yes, padayon man si Tita Wilma Inday Lani Jaromiano de la Cebuan Capis o sa Tabuk Dagat. Ara ayo sa may breaking news dito sa Iloilo, mga anak na sa itong dala mga kauturan sa ihak na isla, no? Especially sa probinsya sang Iloilo kag siyudad sang Iloilo. Ang siyudad sang Iloilo ipaidalom sa alert level 3, ang probinsya naman sang Iloilo ipaidalom sa alert level 2. Umpisa ina sa Nobyembre 1 tubtob 14 karon nga tuig. Ina base man sa resolution number 146-A naging pagwa yakang adlaw sang IATF, no? Kinahanglan gid namo na siling naton hindi kita magkumpiyansa, kinahanglan kita gid ang maghalong-halong ini may angot sa COVID-19, no? Kaya tama gid ka makalalaton, tama gid ka makatalagam nga ni hindi kita magsalig-salig sobra. Di ba, Tita Wilma? Yes, apadayon anay si Tita Wilma sa This Is My Life sa siningabahin. Magabasa kita sa aton sila. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong tagpadala sa iya sinisulat karon nga hapon. Ini siya ka ini siya ka realty agent. In fact, na ito sales agent. Ang iya siningalan si Anastasia. Ang message si Anastasia sa This Is My Life kay Tita Wilma, nagasiling, Dear Tita Wilma, good afternoon to all the listeners of Aksyon Radio Bacolod, especially sa program This Is My Life. Isa man ako sa imo avid listener dito rin. Upod ang akon mama, kag nanay nga akon lola. Taga-diri ako sa Bacolod. Ang akon sulat para sa programa natungod ini sa akon sitwasyon. Natungod sa amay sang akon, baby. Ang pamangkot ko lang sa kay hindi ko kabalo kung anong ako sinipon. Kung bala, ang apelyido sang amay, sang akong anak, ipadala ko sa iya. Wala na abi kami nagkita ay, kay wala na nagpakita. Ang wala, hindi ako huya, ang wala huya nga lalaki na ato sa akon. Pagkatapos niya nagpauli siya sa ilalugaw. Madamo tani kami sa mga handom para sa amon mangin baby sa dong nagapangaliyag pa siya sa akon.
Kabalo ka tita, nakilala ko siya sa isa ka site sa company namon. Isa ako kasi sa agent. Nagapatigayon gani that time, orientation sa Ilalisa. May eksena nga natabo. Nagulpi lang siya nagsulod sa conference room. Samtang nagahaytag ako sa Mars. Nakuha gid ang atensyon sa tanan. Tungod nagahangos gid siya kag nagahapo-hapo. Kag namangkot siya kung nagidbalag siya sa ayo. Dito sa tuod lang, kung hindi lang siya gwapo, wala akong nagsaging pasunod. Oy, ha? After sa orientation, nag-say sorry siya. Kag nangayo man oras para maghatag proposal. Isa man gali siya ka agent niya. Namati ako sa iya. Kaghalin sa to, kanyang friend kami. At nga, nangin kami. At nga, nagbusong ako sa iya. Nadalagid ako sa iya. Sales talk. Kay maayo siya. Naghambal dito, Wilma. Daog pa niya ako. Damo man kanisang na-invest tungod nami din siya sa sales. Galing ang masubo lang. Gulpi lang siya nga nadula nga daw asong. Last year, hindi ko naman siya mag-contact. Gusto ko tani nga ang ngalan sang amon baby ipadala ang iya apelyido. Pero hindi ko kabalo kung anong hinuang ko. Kay wala man ko kabalo kung busi pa siya o kung patay na o kung basi ginapanaguan lang niya ako. Naghamdal gani ko sa self ko nga para kumandali siya sa iba niya lalaki nga wala sang panindugan. Nanugon lang gid ko ta. Pero ano ang masimo ko? Kung hindi niya kami pagsabton, pagbatunon na mag-iyoy. Diri lang kutob. Salamat kita. Mamati lang ko sa imo. Upod si mama ko kag nanay ko. Natasha. Sang Bacolod City. Okay, sa imo, Natasha. In fact, totoo, Natasha. Yes, Natasha. Mayong hapon sa imo, kag salamat. Ha? Mayong hapon, gid salamat sa imo. Kag kay mama mo dira. Ha? Kay mama mo, kag kay nanay mo nga lola mo na nalatnan kanila. But anyway, salamat din sa inyo padayon man nga pagpupod kay Tito Wilma Derias sa That's My Life adlaw-adlaw. Sa imo mother dear kay lola. Kaya siyempre sa tanang programa man sa Action Radio. Sa sitwasyon mo bala hindi Natasha, makita natin nga ara may balatsyagon ikaw sa amay sinang baby mo. Ha? May balatsyagon ikaw sa amay sinang baby mo. Nanunggunan mo lang kay pagkatapos doon sa tanan, dawala lang niya, no? Dawala lang. Amo na masakit ina sa tao nga my love, no? May love niya na ba siya dyan sa natungdan? Pagkatapos, ay natungdan, dawala lang niya. Mabalaan mo lang gali sa ulihi, ay, oo. Pero, ina nga mga tao, mas hiling ka bala nga, to, sinikita mo man, ang abilidad, nami siya maghambal. Butingon nami siya mag-ulo arigay sa inyo. Nga nadala niya ikaw sa mga matamis niya nga mga pinagapaagi sa iya matalungo nila. Pama, diba Tita Wilma? Oy, sakugid man. Nami siya mag-sales talk. In the way pa bala siguro nga maghambal pa ka mag-istorya sa imo inang masiling ba nga puno sa kabuhi, puno sa balatsagon para dali niya ma-win ang imo heart and trust. That's why niya na-in-love siya sa iya. Na, tapos may mga plano na kamo para sa inyo baby. Sa isa iya kapisok na dunda. Ay, oo, mga anak. Bot silingon, mga hubin-hubin para siguro kamo. Ang namian ko lang kay si mama mo, full support man sa imo.
amo naman lang na ang makita naton man hindi man lang ikaw mo ay nag-experiences ng among sini nga sitwasyon, among sini nga problema na. Pero ang nanamian ko lang sa imo Inday Anastasia is that gusto mo man tani ihatag ang ngalan sang iya amay sa imo anak. Di galing nanugon ikaw. Kaya nakita mo kung ano siya nga klase ng tao. Mag-amo na tao, wala pala nindugan, tao namin maghambal pero wala prinsipyo, tao nga irresponsible. Para kepa, na what for? Nga magpaabot ikaw, mag-expectar ikaw, kung anong maayo para, siyempre mas maayo pa nga, ay, oo mga anak. Kung pamensaran bala tuod din man nga kanugon, kaya nga ang baby ninyo lalaki, hindi na niya makilala ang iya sini-amay, pero gusto ka. Amo na nga lalaki, hindi dapat kanugunan. Amo na yung klase ng lalaki, hindi mo dapat na pagpangitaon kaghandumon pa. Kung magbalik siya, kung valid ang reason, kung may pamatuod, depende naman sa inyo pag binagdinag, kung batunon mo siya. Kag sinanglan siguradukon mo kung ano with siya, sino with siya, bala nagkadapat siya para sa anak mo o para sa inyo. Nagkadapat bala siya, worth bala siya, uyangan mo sa imo nga balatsyagon kag panahon. Ay, oo. Pero sa nasiling natin sa sina nga mga sitwasyon, Anastasia, sa gihapon, hindi lang kita gihapon magdula sa paglaong. Kaya wala kita kabaluman sa reason behind. Hindi na kita na mag-conclude na muna siya ng klase ng tao, pero ang tiyak na bayan tanawon man na ton, basta may valid reason man, may mga rason man sa likod sina. Ipangamuyo. Ipangamuyo mo git. Mangamuyo gid ikaw nga kabay na sa nagan ang pensa niya, maka-communicate siya ulit sa imo, makahibalo ka sa iya whereabouts, kung ano mo nagalagtabo sa iya. Isa lang ina sa mga suwasyon ko sa imo. Himualang ang tanan ng mga maayo para mangin maayo man ang dalagan sa imo kabuhi upod sa imo sa ini anak nga lalaki. Kaya sigurado man si Tita We, hindi Anastasia nga inang masarangan mo masarangan nga bisan ikaw lang isa nga mabuhi ang imo bata. Kaya mo subong sa mga single mother, di ba? Nga okay man, successful man, matindugan man niya ang responsibilidad sa amay. Amay samtang iloy para sa ila sininganak. At kasi sa magsakripisyo kang may antos ka bala nga ang partner mo ulog taasan kag irresponsable, mas maayo pa nga patay-patay ka trabaho para sa imo sini kaugalingon nga pamilya bisan solo ka lang kay makafocus ka pa, di ba na? Pero mas nami gid nga kumpletong ginatawag pamilya. May nanay, may tatay, upod sa inyo anak, di ba? Basi pa man lang may sansa, kag basi pa man lang wala man sa labing sa kabuhi. Basi gulpi siya ba lang magwa, kag mag-isikam na amon niya katulad sa smartphone. Kag para sa imo ay kakabalukon din siya, damo isang social media platform subong nga pwedeng ma-research, iya ngalan, or ang iyang mga friends. Kung napamangkot ka, pero kung wala na din man sansa, yes, pabayin siya. No? Pamatundaan mo yan nga bisan, wala ka sang balita sa iya, wala ka sang may baluan halin sa iya, pamatundaan mo nga mabaton man niya ang balita sa iya to yabasi nga ikaw ka maayo mo. Wala mo din pabayan ang iya din bilin sa imo nga responsibilidad. Bisan siya naging irresponsible, pero ikaw nagapadayon sa pagpatipasok. Kaya nga, abala hindi Anastasia, kung himuon mo ang tanan para maging maayong dalagan sa kabuhi ninyo sa imo anak, sa ulithi, wala kang dapat sinusinan. Wala kang dapat sinusinan. Hindi ka man magdumot sa iya, kabay-ida kayo. Hatagi ang bata mo sang kalipay, imold mo man sang maayo ang imo anak, naman yung siya iya ka maayo nga bata sa iya pagdako. Bata na may kahadlok sa mahal na Diyos, bata na may values, tudluan mo din sa mga maayo ng mga pamatay. Focus ka sa imo anak. Kay inang amay niya, na supposedly nga nugong tali kay iya papilido ng dalikang bata, no? Siya na yung manabat sa iya pagpabaya kag sa iya nga pagpalayo
sa inyo. May karama bala, hindi na lang siya. So, pabayuda siya. Ilakit mo lang siya o doon mo lang siya sa pagpangabuya. Nga maging maayo lang yan tanan. Kag magbakod ikaw, kag maging healthy man ikaw, para nga padayon mo man nga masuportahan ang imo sing anak. Kag hindi mo ipagsirahan ang imo kaugalingon, buksan mo yung kaugalingon mo sa tanan nga bagay. Kay may dako pa yan sa kabuhi mo nga maging malipayon ka tungod nga subenta pa. Ano ta siya, madamo din nga salamat. Kaya sa ito man mga kauturan dira kung kamo man may mga istorya sa inyo tubuhi gusto man ninyo nga i-share diri sa This Is My Life, I very welcome yan, na? Pwede ninyo magsulat kay mapadala diri sa This Is My Life, tinago ninyo yung ngalan sa inyong lugar. Address nyo lang, This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Winrose Building, Burgos Mission Street, Bacolod City. But, ang pinakamahapos niya na ito ang Facebook, ha? Pangitaan nyo lang ang personal account ni Tita Wilma. Wilma Antusinas Subeton. Ara, dira may send message, click nyo lang na pwede nyo lang ma-type kag ma-send kay Tita Wilma. Ako na lang na makabasa. Kaya kung mabasa ko na ma-receive ko na bisan hindi ka friend sa messenger. O sa mga naghahambal na nga tawe, pwede ka padala sa akong story. Of course, pwede. Problema man o kung mga experiences ninyo sa kabuhi nakahatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon man o kung experience ninyo sa karong nga panahon sa pandemic, i-share ina para makarelate din ang kadamaan dira, no? Ipadala nyo lang. Okay, yes, Tita Wilma, alas 2:28 na, Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton sinid pinakabago nga Tita Wilma, pinakabago nga klase sang Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare. Okay Emiya naman si Tito Wilma. Yes. Mayong hapon, wow, chat Nonoy Polvorose, nag-upwit sa ito online. Mayong hapon lang dira, Nunoy, sa may hinigaran. Mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat, kid. Kay Felix Bergula Campaniel, no? Mayong hapon, salamat, kid. Kay Tanini Campaniel, mayong hapon. Damik Mix, salamat, kid. No, mayong hapon, Tito, monitor lang kami ni Laura sa may Pakhol, Bagos City. Pati ng Umania family, halin kay Noel Umania. Mayong hapon, Tito, watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Yes. Antonio Beronio, salamat, kid. From Singkang, hello, Tito. Halin ina kay Julie Militado Patrimonio. Ana Sinoro, good afternoon man. Ana Sinoro Patrimonio, madamo, gid nga salamat. Hi, Tawe, good PM watching FB Live. Ari lang ko sa alihis baga work ikaw. Keep safe always. God bless. Ikaw man, Sir Vincent Chavez. Thank you, good. Hinidino Cadiz, good afternoon, we. Good health. Keep safe always. Likewise, Sir Jean, thank you, kid. Salamat gid sa inyo, dera.
kag ga-monitor gitawi sa Mambulak sila tiya sila ni Timay, salamat man kag maayong hapon man paamo kanya bala be ara pagititawi kag yes mayong hapon lang dira kay Inda Virgil Pinda, salamat man kay Inda Virgil Pinda mayong hapon kag kay Martin Aliling araw na naikono sila. Si Martin Aliling, magandang hapon po. Kag Eddie Laos, upod sila ni Nanay Yaman Sabel. Salamat kid. No? Kay Nanay Isabel dira sa may Victoria's Cadiz. Kay Evelyn Bordios Mangguray, yes, salamat man. Kay Inday Blaza. Yes, nag-wait ko na nagina si Inday Blaza. Marilyn Bilbay Art. Yes, thank you, kid. New Year Midel, ba party account name ba? New Year Midel, hi and hello. Kay Edward Tahunes, kay Bernie Gatuslao Galido, kay Fina Yaon. Fernie Espaniola, kay Michelle Limon or Lemorin, Tito Wilman, ano man. Lemorin. Ernie Ronamo. Okay, enough lang na. Balikan lang kayo community to ha? Thank you, kid. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kita sa sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. 40 padayon man si Tita Wilma ay dira gali sa may Camilot of Nidos kay Josephine Jusera, na kay sa Jusera family. Miss Josephine, thank you gid kag mayong hapon. Kay Ma'am Adoracion Rosine, good afternoon. Kay Inday Nemi kag kay Ma'am Nini Fatima Salanap. Salamat gid sa inyo. Samtang kamo dira nagalingaw-lingaw sa siningation. Mayong hapon, salamat gid. Kay Miss Cherry Alimbo kag kay Miss Marcy Navales. Yes, dira man sa may Villamar, sa may Villamar. Salamat sa mayong hapon mandira. Araw-araw gida ho. Na si sino na dito ay ambas sa pamilya Navaja na pamilya Navaja nga nagaupod sa kahapon sa Purok Villamar, Barangay Isipenia. Salamat kid. Kag subong man kay Ipe kag kay Jocelyn. Katar mayong hapon. Dira sa inyo salamat gid ha kag kay Ruming. Ang very good, gamay lang, pero pwedeng abilidad ko mamanda. Ruming pa, kay Ruming salamat din sa mayong hapon lang dira. Na kay Nanay Marit Alvaran kay Rosie Duque dira sa Eroreco,
Mayong hapon kag salamat man. And of course, Tita We, din pagkit gani kay Inday Girly kag kay Inday Cora. Salamat kit kay Inday Girly. Okay, salamat kit sa inyo. Kag Bert Sanz kag kay Ani sa Talisay mayong hapon. Kay Normelinda mayong hapon nandira. Salamat gid. Kag sa family Roston, kay Sally Saucy, kay Tutukian mayong hapon lang. Ay ho, nawili ka naman Tita Wilma. Aton anay update gamay lang sa dalagan sa atong silipanahon from Pag-asa. Kay sunod sa Pag-asa may ara na posible duha tugtog tatlo ka bagyo ang magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa pagsulod sang bulan sang Nobyembre, di ba? Si kung makasulod ina sila kag manging bagyo, ining tatlo tawgon kay Odette, dason ang sunod dira si Paulo, ay katatlo Kidan, kung ara na sila makasulod sa ating Philippine Area of Responsibility. Kag sunod man sa ating weather specialist na si Ariel Rojas ng Pag-asa, nasamasami ang mga bagyo every November nagalandfall sa diin sa central nga bahin sang ating pungsod sa Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Iyaman din na pabutyag nga may ara man mga bagyo nga nagaliko siya bala o kung hindi siya mag-landfall, hindi siya magtupa sa lupa, nagabalik siya sa direksyon pa Aminhan, northern part sa western North Pacific. Pero maayo man sunod sa iya nga kinanglan sunod sa Pag-asa kita, maging preparado as always sa amo iya na mga posible pagsulod sa mga bagyo. Pero padayon naman niya, nagapangibabaw ang amihan sa bahin sang Luzon. Di ba Tita Wilma? Kaya mabatsagan na naton ang katugnaw sang aton panahon sa karon paamo kanya. Gani kita diri iya mo na sinatan ining northeast monsoon ko amihan amo na nag-apekto sa Luzon kag Visayas. Diri sa aton sa Negros Occidental kag sulod sang Bacolod, ara may pagulugalom, magaluumon nga kalangitan, lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanag-uob ang aton mabatsagan tungod sining amihan ni ini. Dapyas ang hangin, maghanay tugtog kasarangan naman halin sa amin na nasidlangan sa bugos ng Isla sang Negros. Ato naman ang ato naman baybayon, maghanay tugtog kasarangan man ang pagdapyas sa mga balod. Ang taob kay na sang kagahon alas 3:40 kag Hunasubong Titawe kag 11:49 kay na sa aga nagapahunas nagapataob naman iya sa sininga hapon. Si haring adlaw magatungod sa sininga hapon temprano alas 5:21 kag nagbutlak siya kaina alas 5:34. Atong temperature subong is 31 degrees Celsius mapaang. Kaya si haring adlaw mo nagasilak. Pero sa nambal na ni Tita Wilma do maayad-ayad no. Ang Supreme Court nag-announce na niya kagabi mo implement kay ina nga half day lang ang schedule sa tanan ng mga korte sa bugos na tungsod. Half day lang sila. Hasta lang alas 12 kay ina ila sinitrabaho sa korte. Kaya ang ila sinatuyo, matagaan man nila panahon ang ila sini mga empleyado na makaprepara para sa All Saints Day break. So, malawig-lawig. Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, diba? Pero katuan sa balang Department of Health, kami pagklaro ang Department of Health mo, nagklaro yung Department of Health na tungod sa rekomendasyon sa Health Technology Assessment Council na tungod sa ining COVID-19 booster doses bala na nagapatigayon man sila sa pagplano sa paghatag sa dugang nga doses sa boosters para sa mga immunocompromised mga senior citizens kaya natin man mga health workers. Pero hambal naman sa atong sining Department of Health kinanglan gyapon sang EUA or Emergency Use Authorization from FDA or Food and Drug Administration antes iya mahatag. Di ba Tita We? Pero may ara gani Tita Wilma mo ang Department of Health nagsumiter sang dugang nga ebidensya nga effective ang booster shot nga ini, di ba la? So gina-recommend man sang DOH sa inter-agency task force nga mandatory and safety self-certification kung siguro man nga ma-regulate ina yata walay naman na safety skills ina sa mandatory. Okay,
enough na lang na guro ang atong sini mga updates kay nga si Tita Wilma magabas na sang aton mga horoscope karon iya nga adlaw. Para sa ating horoscope karon nga adlaw Biyernes yun, no? And thank God it's Friday, October 26 to 2021. Ara sila sa samay sumago nga pamati si Inday Chain Candido Hildore o po sinanay perta kay Tito Ambok. Mapaamo ka na pala Tita Will. Scorpio kita. Sa mga Scorpio, mga nito, October 24 to Nobyembre 22. Abi mo bala, Scorpio, kinahanglan mo ang relaxation para madula ang ka-active nga imo na badsigan. Para madula ang imo pagka-irritable. Kag ma-attract ka. Para kag ma-attract mo ang imo pagka ma-attract mo ang maayo nga mudo na karon nga adlaw. Abi iliton mo lang imo ang atensyon sa mga mapusnanon nga mga hilimuon dira. Para namin bilog mo nga adlaw bawi at kung single ikaw Scorpio, may posibilidad nga makita mo or ma-meet mo na ang imo nga lifetime partner. Sa mga single, maswerte mo or ninyo nga mga numero Scorpio 28-28, Justice Shatikag 42. Tangerine is your lucky color. Yes, Sagittarius. Nobyembre 23 to Disyembre 21. Daw. Ang mga Sagittarius naman, nagadugang ang mga donasyon nga imo mabaton para sa imo charity work kung may ara din man. Damo sa mga maluluyon. Damo pagid ang mga suporta nga imo maangkon para sa imo ginahimo. Maswati mo nga mga numero Sagittarius 15, 21, 26, 45. Lilac violet is your lucky color. Ang mga Capricorn naman. Capricorn, Disyembre 22, Subtob Enero 19, abang may blessing ka nga mabaton karon nga adlaw Capricorn. Wow. Di wow pa mo ka na blatawe, no? Feel mo, mabatsagan mo ba lang ay, salamat, nabuhinan na akong kautangan. Or baka siling ka na, ay, salamat, wala na ko utang. Di ba, ka madinumdumon ka nga mga nag-utang. Pasalamatan ka itong ginautangan mo, di ba? Okay, Capricorn. Maswerte mo nga mga numero 32, 47, 16, 22. First pink is your lucky color. Ang mga Aquarius naman. Aquarius, Enero 20, Tubtob, Pebrero 18. Wow. Ang mga Aquarius, balatitawe, abi mo kung inspired sila subong. Inspired tungkol sa ilang mabaton ng mga incentive. Kag-abi mo kung matunan mo Aquarius, nga mangin mapinaambiton ikaw, mapinaambiton, yung kabalo magpaambit ng mga blessing nga nag-abot sa imo, kabalo pa mag-share, sige ang pagbaton mo sa mga incentive or blessing. Nasuwati mo man nga mga numero Justice 25, 36, 10. Mustard yellow is your lucky color. At tuwa natin naman sa zodiac sign niya, Pisces. Ang Pisces, mga natao, Pebrero 19 to Marso 20. Yes, right muna iya. Nga maangkon mo ang kalipay, Pisces. Kinamakarong mo gid nga magbatsig sang kalipay karon nga adlaw. Gani, hindi ina pag-idalok sa kaugalingon na. Sa kaugalingon na. Sa kaugalingon mo, Si una, para nga i-date mo, si loved one. Kag sa mga singles, siyempre, no? Okay lang, mayo-mayo lang, pero halong kami pandemic. Masuwarte ninyo na mga numero Pisces, 47, 16, 22, 31. Magenta red is your lucky color. Aries! Ang mga Aries naman, Marso 21, Tugtog, Abril 19. Yes. Ang love interest, yes, ang mga Aries, Abi ninyo, Aries or Arian, posible nga ma-overwhelm ikaw sa iya forma o kung sa iya looks, bala, sa imo makita kung ano siya subong. Magka-interest ikaw. Sa pang singles na nga mga Aries, pero sunod sa imo horoscope dapat kilala kung maging anay sa mahal. Kaya maswati mo nga mga numero 15, 26,
47-22. Cinnamon brown is your lucky color. Okay, una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope. Relax. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos mansagpila sa mga importante na mga pasibag. Okay, hi lang. Ati Kim Eriman, mayong hapon dito Kay Loma Diligencia, Lorna. O Loma Gidjatawe. Lorna Diligencia. Pasensya lang, kay panulok ni Tawe, gapat. Apat na ginang niya mata. Na, the PM Titawe Ari naman at Thelma Higuico, kay Jennifer Hormigos, kay Grosita, Villaruel, pamatigid kami sa may Barangay Stefania Titawe. Via FB, kay Radio. Wow. Stay healthy, always, Tita Wilma, and God bless you. In the Virgie Olpinda, salamat. Tita Wiari lang ko gapamati sa imo. Don't mention my name. Abaw, apaamo ka na bala. Sige, kay salamat, Gid. Salamat, Gid. Okay, sa inyo dira, Mera Floor. Salamat, Gid, ha. Thank you, Gid. Kay Eboy Sarabia mayong hapon kag Hinida Ordonez or Ginida, na? Kay Ses Hagukoy, Connie. Yes, Connie, good afternoon. Esparicia. Connie Esparicia Labaniego. Yes, salamat kay Rudita Trinidad Cruzet kag kay Jack Katindig. Wow, mayong hapon. Salamat, Kid. Hermie, yes, thank you. And Michelle Lemorin. Thank you, Gid. Okay, Tia Kim, yes, and the Ruchel, thank you, man. Okay, enough na ina. Salamat, Kid. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Ilocuente. Badayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Nga amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan
kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman o mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat, Tiad. Mami Elizabeth, malasa gamala, good afternoon. Thank you, Tiad. Pero dali lang, tapuson ko ni, kung ba nagahulat sa ila sa results time para sa ila horoscope Taurus na kita dito Wilma, no? Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, abi mo bala, wala mo gid na-expectar karon nga adlaw nga may madiskubrihan ikaw. Kung ano ina madiskubrihan mo, may posibilidad amo ina makapabago sa imong relasyon sa isa ka pamilya. Maswerte mo or ninyo nga mga numero Taurus, just sa age 25, 36, tag 8. Amethyst violet is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman na tao Mayo 21 to Bunyo 21, padayon na lang ang imo pagka-general. Mga imo general kasi ang imo pagkamaalwan. Kaya amo inang makahatag sa imo sang madamo kagyan ng oportunidad sa imo kabuhi. 31, just sa age 25, card 46, mga masuwerte mga numero, 15 white is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman yung 22 to Bunyo 20, hinaglan Cancer, magpasabakod ka. At kung may ginaplano ikaw nga panangabuhian, umpisahi, pero planuha sang maayo sa kinanglan maging hands-on ikaw dira. Increasing good ang imo potential para sa imo ginaplano. Maswati mo naman ng mga numero 31, just to say 47, tag 30. Ice blue is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman Hunyo 23 to Agosto 22, ang mga ginatawag ba na supernatural opportunity, imo din ang experience karon nga adlaw. May surprise man nga event na mag-aabot sa imo kabuhi. Just 7, 14, 12,
26-36. Mga masuwating mga numero, check and sync is your lucky caller. Tag yes, Virgo. Ang mga Virgo, mga natawag gusto 23 October, September 23. Virgo, it's time for you to shine. It's time for you to shine. Sanan, iya nga ma-experience mo karon nga adlaw. Mangin inspirasyon para nga maangkon mo ang ginahando mo nga kalipayan sa kabuhi. Mga basuwati mo naman yung mga numero, 11, 21, 32, tag 51. Dollar green is your lucky color. Sa katapusan natin yung zodiac sign Libra, ay mga Libra naman ito, September 24 to October 23, about may blessing ikaw nga maabot. Financial blessing gidiya. Kung nagapabilin ikaw nga honest, ikaw galingon mo kasi si kapareho mo, maangkon mo man ang katawhay sa imo kabuhi. Especially sa ginatawag utang. May suwerte mga numero Libra 15, 30, 25, card 47. Ruby red is your lucky color. Nabatian na nato ng itong dahil sa zodiac sign para man sa itong sa horoscope sa Biyernes na edisyon sa This is My Life, October 29 to 2021 na 57 days till Christmas Day and 64 days until New Year. Pagpaalam ni Tito Wilma, dili na ito na Bible verse of the day sa inyo from Hebrews chapter 4 verse 16. Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Salamat, ngayong hapon kaliwat, buwas naman, standby sa may tahong na drama, mensahe ng pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sumasolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.